Nagalabot sa 500 pesos ang mapiyerde sa mga magagmay nga manugpangisda kada adlaw. Bangod sang pagtimbok sa presyo sa gatong. Basa ini sa ginplastar sang grupo nga samahan ng industriya ng agrikultura kon SINAG. Kadungan sang hearing sang Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform. Sino kay Jason Kainglet, nga amo ang Executive Director sang SINAG, hindi lamang sektor sang transportasyon ang labi nga apektado, kundi pati man ang mga manugpangisda kasunod sang ginatubang nga krisis sa langis. Ang problema pagid suno sa iya, amo nga wala pa ang ayuda kag kun hulaton pa ang duha ka semana base suno sa iya o kun base suno sa iya kun wala na sang magapangisda bangod na ubos na sa pierde ang ila kita. Magluwas diri suno sa iya ang nagadugang pa sa ila palasanon amo ang kompetisyon batok sa dalagko nga commercial fishers. Yung 500 inabsorb niya. Wala pa namang ayodang nakukuha, wala pa namang discount sa mga fuel, wala pang discount sa excise tax man yan o VAT man yan. Ang problema ngayon, nag-uusap pa bibigay daw yung ayoda in the next 2 weeks. Kaya lang baka kung after 2 weeks, wala na mangisda. Kasi inabsorb ng mga mangisda share yung losses daily. Nakafocus tayo sa transport, sa mga jeepney driver, tricycle driver, pero mas kawawa yung mangingisda kasi dagdag sa gasto sa production niya yun. Inaabsorb niya ang sarili. Ito talagang extra burden yung dapat nilang pangisdaan, nandyan ang commercial fishers, dumagdag pa ng 500 a day ang kanyang gastos because of the 25 peso liter. Pag tumaas pa next week yung diesel at gasolina, papatong pa uli yung losses niya na